Ginahimo nila dito subong nga aktibidad. Joining us over the phone is Mr. Diego Malacad, ang tagpamuno sang tricycle operators and drivers of Handumanan o Kuntuda. Sir Diego, good morning sa imo. Asinar, good morning. Good morning sa atong mga listener, no? Ilagay na gid sa mga pumuluyo diri sa barangay Handumanan. Salamat gid. Nano ini sir, may activity kamo kag sining aganyo ni ginpatigayon. What is the purpose of this? Well, actually, para sa proper procedure, nagpadala kita sulat no, sa committee chairperson, former police officer Bert Linda. And then, after sang 10 days, ginfollow up nato, nagpadala naman kita sa honorable member sa barangay council, kagin receive man sang barangay council. And until now, wala Japon sang justice, ano yung katabo, ang sitwasyon sa buong Handumanan, grabe nag-reaction ang traffic. Okay. Grabe ang irregularities bala sang traffic congestion. Kasi damo pa ang legal nga, damo pa yung illegal nga tricycle pang sa legal nga gina-operate namon. Kasi nang e-bike di subong ti massive kayo, do mga almost 300 plus. Hindi naman intindihan ng Handumanan, no? Tiga pa kanto niya every klase. Gusto natin i-secure ang mga estudyante at mga stakeholder, if ever may matabo, ang accountability bala sa mga sumalaki action art. So bali ang inyong reklamo ya kag ginapadangat sa punong barangay sa Handumanan, ang kapaslawan nila nga mag-akto sa complaint ninyo kontra sa kolorong nga tricycle. Yeah, hindi lang tricycle kundi ang massive nga operation sang e-bike, no? Kaya magsiling kita e-bike. Wala na yung guma. Okay. So ginbutangan lang niya sidecar. Ang nasubuan pa din namon kay ang nag-drive diri sang e-bike, wala man taga-discriminate, no? May ara bala mga kagunagin natin mga PWD, mga senior citizen, gusto niyari, di nga, inabalang gabalon niya mga lungnik, gabalon kutsilyo. Ang gusto natin may proper binyo ang aton ng mga taxpayer na ma-inform sila na may illegality nga nagabiyahe sa Handumanan. Kag dapat tagaan ni Tani, walang tagaan justice. Kaya istorya na naman ang pila ka-individual ng mga kagawad, pila nga proper sila i-address sa barangay council. So, almost 2 weeks na, ano ka ng klase, di na mo din nagligad, nagkirko ang e-bike, natangso ang guma, ang bata, ang estudyante, nagligid-ligid sa kalog. Wala iya justice. May napatay, galambot na sila kabog, galambot na sila sigasko, mansilingan. So, hindi natin makitaan kung ano ang participation sang barangay council sa sininga problema. Kaya hindi lang ni problema sang kapitan mo. Problema ni sa tanan nga mga stakeholder, including na nga ng mga barangay official. Yes, sir. So, galaom ka mo nga with this action nga ginihimo nyo, matalupangdan kakaktuhan ni Kapitan Ligaspe? Well, hindi lang si Kapitan. Dapat ang committee chair sang transportation, kaya hindi pa niya pwede nga ipasapasa ng sitwasyon. Ilabi na nga ma-break klase sa 29 Action Act. Kinabutang namon sa isakto. Ginadisiplina, ganin namon ang amon nga taxpayer na gini, may lisensya, may permit, may franchise. So, sino mo disiplina sa mga tanod sang barangay nga nagabiyahe kulurom, mga tao sang barangay nga nagabiyahe kulurom nga e-bike, kasi nag-aabusar sa dalanon. So, hindi guro pwede nga kami ang mag-physical na mag-implement, kundi ang proper authority, no, sir? So, are you referring to Bitaw and the committee ni Councilor Al Victor Espino? Well, kabalo na lang si Councilor Al, kapila na kami ganin nag-take. Galing kay ang matabo sina, ang task force, may mga limitation, manisya mo kung magsiling ang kapitan nga, hindi lang anay pagsudlang amon barangay, kaya nabilong na sa amon authority. Yung task force, composed of different local association president ng tricycle mo. Okay. So, mga pa na sila clearance kay Councilor Espino. Si Councilor Espino, ma-direct na order sa task force together with the Bitaw kag sa CEO. Okay. Amo na yung mga gina-expect gali ninyo. Anyway, tilang taon ta, no? Kabay pa maaktuhan ini kag sa ginimo ninyo dira sa Tula, sa Handumanan, kabay pang iba ng mga barangay, sa bilog na lang nga Bacolod City in order to nga mapasiguro, especially sa pagbukas ng klase comes July 29, Sir Diego. Yes, ayok maintindihan sa ato na pinalangga ang kapitan nga wala sa diya personal, ha. Ang aton diya interes sa aton yung mga stakeholder, binigyan ang aton ng mga kabataan. I-try nila nga ipanawagan ang ila bala presensya, dapat ari man sila sa dalanon. Kaya ila mga tao sa barangay, ari man daw action at
ayok makalambot kay Kapitan ang ining interview and ulat-ulat namon kung mapatawag niya kami sa sulod pag makadialog at sanag. Pero luwas sa inyong grupo, may transport pan o tricycle pa nga asosasyon ng iba, no? Well, ariman ang iyasang kasapiak nga association na gupon man di sa amon, kay common interest ni namon mo. So wala lang kami anay nagdala sang tudag in pangtabunan namon ang tudag nga ngalan kay may ariman diri sa piak nga grupo nga nagupod. Okay. Ang mga legal lang niya, mga franchise holder sa sanag. Sige. So, sundo namon niya, kagkuhaan mo namon ni aksyon karon ang pila ka mag-concern, halin sa punong barangay, ang committee chairs, ang Committee on Transportation, Councilor Al, and other pagin nga mga department diri sa Bacolod City. Salamat kay Sir Diego for the time. Thank you, sir. Thank you, Andumanan. Thank you, Bacolod na nga. Action Hotline. Diego Malaka na nagaserming at tagpamuno sining grupo naman sa mga tricycle operators and